Isa ka OFW nga nagpositibo sa COVID-19 nakapa-airport na sang may baluan nga positibo sa balatian. DOH-6 paga sapulon ang subnational laboratories kag molecular laboratories para iplastar ang guidelines na tuhoy sa mga walk-in nga nagapaidalom sa RT-PCR testing. Iloilo Provincial Government nagpahulam sang RNAmachine sa subnational laboratory. Si John Sala nakatutok. May ngagaw pa kunta ni sa flight pa Manila ang isa ka OFW antes may baluan nga nagpositibo na ini sa COVID-19. Ini si Western Visayas 765. Hulyo 18 sa nagkadto sa Qualimed Hospital para magpaswab ang babae nga OFW sang Anilaw, Iloilo. Tungod isa ini sa mga rekisito antes magbiyahe kahapon. Suno kay Dara Coloso, Physicians and Customers Relations Associate Manager sang Qualimed Hospital nga napahibaluman ang natungdan nga OFW nga dapat mag-home quarantine samtang wala pa nagwa ang resulta sang iya RT-PCR test. Very tight ang iyang nga schedule. So, he was one kay because of the airline provisions. Man kisa nga nagapangayo sila pang at least 4 days validity bala ang ilang results before magsakay sa eroplano. So, nag-schedule siya na lang Sabado, hoping na makuha iya by Monday. Domingo, Hulyo 19, sang gabi nagwa ang resulta nga nagpositibo ini sa COVID-19. Gilayon nga nagpadala sa lab results via email ang personnel sang Qualimed Hospital Molecular Laboratories sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa Department of Health 6. Luwas sa email nagtawag man sila sa Resu 6 agod mapahibalo nga nagpositibong OFW halin sa Anilaw. Between 6 to 7 p.m. report namon sa DOH Resu ang iyang result. Bangod sa natabo pagasapulon sang Department of Health 6 ang apat ka mga subnational laboratories sa rehiyon agod magplastar sa mga guidelines na tuhoy sa ila pagbaton sa mga walk-in clients nga nagapa-RT-PCR test. Istoryahan during the meeting ang process flow sa releasing sa mga lab results. Samtang ginpahulam sang Iloilo Provincial Government ang RT-PCR test and automated extraction machine ang WVMC SNL. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, 1 Western Visayas.